Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-24 na nga pizza sa bulan sang Mayo tuig 2020.
Kamusta kamo or 2021? Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danay. Tubtob kita sa taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters plus man ang mga balita gikan sa news center karon dugay-dugay kag ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining paratuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining udto ka Chibugnakon wala pa paghimos na sang palanyag gahon ta kay matimo-timo ta dugay-dugay. Sige, sa kinandan mag-inop na kita. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Baw kagabi dira sa Gracia Street ho, sa Barangay Singkang Airport may isa naman ka persona ang ginlutang tudas na naman ay perte. Kag kalakiban mga kaaksyon ang ato sining mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Social distancing lang ha, kag naka-face mask kag face shield lamang ang ginapaalimton ta sa inyo mga kaaksyon. Ha? Sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast sa sining nga udto diri sa Aksyon BBB. Sa bugos nga riyon size, kamusta kamo iya dira mga kaaksyon? Isugod na 12 karon dugay-dugay mga kaaksyon wala na sang biyahe sang fast craft padulong sa Iloilo. Pero ang roll on roll off ya nga nagabiyahe Negros, Bacolod to Dumangas area, sige ang biyahe. No? Pero kung madaka sa Iloilo, wala gid sa iya biyahe. Ang naibaloan ko daw diri sa reclamation, ang mga fast craft dira, kag may isa man nga didto sa Puno Banango, nagahalin pakadto sa area sang Iloilo, no? Sa La Paz District. So, wala na sang biyahe sa mga kaaksyon ta kay basi ko nagsalig ka mo nga wala biyahe, may biyahe. Ang fast craft roll-on, roll-off vessels, ang fast craft lang wala biyahe, no? Nga magadak sa Iloilo, pero ang roll-on, roll-off nga magadak sa Dumangas, Iloilo, sige yang biyahe, mga kaaksyon. Sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkaupod ta sa Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa palayag ni Goblakson. Wala sang nakitaan nga problema sa suspension sang biyahe Iloilo City and Bacolod City. Balukang Iloilo, duwa mo, Iloilo City kag Iloilo Province. So magsiling kita Iloilo, kuan na siya, bilog na siya nga Iloilo City kag probinsya. Pero kung Iloilo City and Bacolod City, only for Iloilo City, mga kaaksyon. Samtang 90% sang Sinovac kag 43% sang AstraZeneca vaccine sa Negros Occidental nagamit na suno kay Goblakson kag Talisayo nagpanguna sa pinakadamo nga COVID-19. Ibaloon ta na karon upod kay Aksyon Marlon Hinovia samtang sa aton sining mga nagapangunaman nga balita sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar. City Agriculture's Office kag Task Force Butagoy padayon ang hugot nga monitoring sa mga pork products gikan sa Luzon kag Mindanao. Kag sa BCPO nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Love Triangle ang anggulo ginalantaw sang Police Station 8 sa pagtero sang isa ka persona kagabidra sa Barangay Singkang Airport. Nagresulta sang kamatayon sang biktima.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Duha ka si parado nga pangbuno ang nagluntad sa probinsya kagabi, isa ang patay. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso. Temporaryo to siya na mangin kaupod sa patrol. Kay si Aksyon Alvin Graba nagpahunay-hunay anay. Sige, pedeya ginamonitor pa kung sino ang mahimo magabulos kay Michael Di Vinagracia o kung magtukod sang bago nga drug group. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Siyudad sang Cadiz, Doktora Maria Victoria Ibanez City, officer nga nagapanawagan sa mga senior citizens nga mag-avail sang last na lang slots subong adlaw sang COVID-19 vaccine, no? Samtang sa balita naman sa siyudad sang Sagay, manak nga nagbuno patay sang iyang stepfather, nagpalagyo na kag wala na sang plano nga magsungka. Samtang balita naman sa kay Aksyon na Percival Villamor sa La Carlota, lalaki na dakpan paagi sa checkpoint, may bitbit nga marijuana. Samtang sa balita sa News Center, gabalita ni Aksyon na Dorel Cabato pagtuon sa pagmix sang mga vaccine brands, pag-umpisa na sa masunod nga bulan sa Pilipinas niya. I-mix nila galiya ang vaccine. Ay, ano? Samtang involvado sa bakuna slot for sale, ginapangita sang PNP kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Rionsay, sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian na sa didig lamang madugay, no? Mahinang kalaban eh. Sige, samtang nagapahunay-hunay ka mo, ang iban sini nakamat-amat na chibog, ang iban wala pa kapanyaga, no? Sa mga ka-aksyon tabaya Facebook Live, sa Aksyon no Radyo Bacolod, nga nagatutok diri sa Aksyon no Radyo Bacolod, Aksyon na Balita, Banat, Bulig, welcome gid sa inyo sining pagpangalagad, ang inyo sining mga ginpang likes, kag gin-share, karon lang dugay-dugay, no? Mahinang kalaban. I-like lang kag i-share ang ato sining programa. Kag sa www.actionradiobacolod.com.ph sa aton sining website, gina-welcome na namon kamo mga ka-aksyon, kag sa mga YouTubers tabay Aksyon no Radyo Bacolod, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlao sang Lunes. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sang STL sa sining adlaw May 24, 2021 sa Lunes nga pagpangalagad 15 kag 16, 15 and 16. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Ayos, sige sa mga ka-aksyon ta, daligid lang ha, kay i-plastar ta na Mayo ini, no? Sige, samtang nag-chibog na kamusa sininga udto, kaming bahala sa tamyaw sa inyo, no? Manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta, kag standby dugay-dugay maging kaupod taman diri ang
tagpatigayon sang Motor Vehicle Inspection Center, no? Diri sa siyudad sang Bacolod plus ang kay Senator Loren Ligarda, no? Ngayon kaupod taman dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kay Mr. John Davante, may lang nga pagpamati John, kay Madam M. Saboso, kay Niepes Jasmine, no? Atia Kim Eriman, Rochelle Fulgencio Susana, malang pagpamati Catherine Doca, Barrio Garay, Madam Virginia San Antonio Alpenda, kag Noy Erwin Gonzales. Present na sila. Kag Nexon Relota Bernardo, sa kay Liberty Benito Nobaldo, Jing Britannia, Merly Dolido Magallanes, Martin Gonzales, Valencia Kinet, kay Jonel Sadaya Aresgado, no? And Rolser Labadia, correct ni sa kay Emily Hindrala, kay Gani, no? Gani, may lang pagpamati da, kay Ryan Nardo, and Janet Rasmia, Roth Kosawa, Flores Romel Oliveros, Rochelle Evangelista, Boyet Helasio, kay George Gargasiran, Nomeriano Solatorio, kay Amor Malayang, Alex Montesa, April Banag, and Samuels Asay, no? Grabe man, no? Moises Mar Saligan Dumipeg, may lang pagpamati, Cory Vidaha, thank you so much, good Susan Gonzales, Jocelyn Libon Dispoho, Edeline Tonog, and Edeline Tomnog, no? Jerly Gerly, Mansaniguro, Maravilyo, na pangsuli nilang mga ngalan nila. Sige lang, Kay Asbarben, Pagandamen, no? Pangandamen. Kay Richel Avila, kay Eleanor Rigby Agravante. May lang ang pagpamati da sa inyo. And welcome diri sa inyo sining pagpangalagad. Sige, karon dugay-dugay terahon ta ining mga mensahe ninyo kagang iban pa nga mga ipalimton ninyo sa aton sining mga tagpalamati, no? Daligid lang mga kaaksyon na standby sa aton sining pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:45 ng aton oras, 11:45 na mga kaaksyon. Pwede ba lang maghuwi ng may edad na? Pwede. Agang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo ang kapsula gid nga para gid sa inyo. D3 Bayo ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. Tandaan tagid ang ngalan ha, D3 Bayo para lang sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar. Kadtuantang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center ni may kangtanan sa pagtuon sa pagmix. Hindi ko nanong klase sang mix ha. Basi kung masiling ka mo, i-mix ninyo lang ibandang mga produkto. No? Di gid pwede. Kundi pagtuon sa pagmix ang mga vaccine brands. No? Pag-aumpisahan na sa masunod nga bulan no? Diri sa Pungsod, Pilipinas. Involvado sa bakuna slot for sale, ginapangita na sang PNP. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pungsod, Pilipinas, bugos nga kalibutan, nilabi na sa Western Visayas, sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sa detalye sining mga balita, we have Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Aksyon Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpadamati balita na gikan sa News Center. Sa Aksyon Radio Bacolod, magapatigayon sang pagtuon ang Department of Science and Technology o na DOST angod sa pagmix sing COVID-19 vaccines brands. Ginpayag ni DOST Secretary Fortunato de la Peña nga ang 18 ka bulan nga pagtuon ang pagapartisipahan sang 1,200 ka mga tao ang mag-umpisa masunod nga bulan o na sa bulan sang Hunyo sa diin ginahulat na lamang ang approval man sang Food and Drug Administration kag Health Research Ethics Board. Sunod kay De La Peña, ang pagtuon ang maga-focus sa pag-mix sa Sinovac sa ibang nga brands bangod ini ang may steady nga supply sang bakuna diriya sa Pilipinas. Ang mga participants
ang magagikan sa Manila, Rizal, Pasig, Makati, Pasay, Muntinlupa, Cebu, kag Davao. Naibaluan ang Pilipinas ang nagakinahanglan makabakuna sa 60 milyones o kon 2/3 ang populasyon agod makaangkon ang maangkon ang ginatawag nga herd immunity. Kag sa iban pagayad nga balita nasyonal ginapapangita ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar sa PNP Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG ang mga yara sa likod sang pagbaligya sang COVID-19 vaccination slots sa mga syudad sang Mandaluyong kag San Juan. Ginapangita pagali nila ni. Sabi ko nakita na nila bulandak na nila sa Pasig River to. Ay, wala pa po nila nakita ang action dress. Balok action dress ang taong hindi magpakita. Budlay, pangitaon. Correct na. Yes. Correct na. Ang taong ginapangita, kung hindi magpakita, budlay na, pero why mo na ginapangita, hapos ang nasa pangitaon. Sige. Kag sa una dire, isa ka concerned citizen sa Mandaluyong City ang nagpanugid matapos nga makabaton sang mensahe gikan sa isa ka college friend niya kuno nga ginalagar nagtanyag iya sang COVID-19 vaccine slots sa balor nga 12,000 tubtob 15,000 pesos. Ginpanginwala naman ni Mandaluyong City Mayor Menchi Abalos ang may nagaluntad nga mga sahi sang baligyanay sang vaccine slots sa syudad kag ginahingyo ang mga residente nga gilayon isugid sa ila talatapan kung may nahibaluan sila nga amo iya nga sahi sa nga korupsyon. Suno pa kay Abalos, libre lamang ang bakuna kag bisan slot lamang ang ibaligya hindi ini sa gihapon makalusot sa ila. Kagin pahayag ni Abalos nga hugot ang mga pagsulundan nga ginapatuman nila sa ila vaccination program kag mga residente ang kinahanglan nga magparehistro anay sa ila Mandavax platform agod makasecure man sang slot. In kaso hindi magpakita ang residente nga nakapareserve para sa slot, mayara ini sang substitute apang hindi man basta kung sino lang kundi dapat nga nagikan man sa A1 o kung mga medical frontliner, A2 o kon mga senior citizen kag A3 o kon mga person with a comorbidity category. Kag sa update sa COVID-19, ang record subong sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 167,525,364 ang kumpirmado nga kaso kag ang nagkalamatay diri 3,478,355. Ang recoveries naman 148,534,260. Sa Pilipinas, pinaka-latest, nagdangat na kita sa 1,179,812. Ang nagkalamatay, 19,951. Kag ang recoveries, 1,109,226. Saan pa na sa matapos man? Kaya mo ginang pamangkot, Action Rex nga doon hindi ko Basi masaba. matapos na sa tapos na eleksyon? Ay, amo na. Oo. Kalay. Mga Pinoyino na nila actually, pero why pa man na piho. Ang ambal nila kung nga tapos eleksyon, matapos man na siya. Ang Walang COVID? Walang taon ko na eh. Tikabay pa eh. Mayo gani ka para magdungan. Gani. Correct. Diri naman sa Negros Occidental Action Rex, ang cumulative report from March 27, 2020 to May 23, 2021, ang aktibo subong kaso o kung ang total cases subong sa Negros Occidental yara sa 14,316. Ang recoveries 12,568 kag ang nagkalamatay 320. Ang aktibo nga kaso yara naman sa 1,428. Sa Bacolod, ang nadugang kahapon 86 nga nagdala ini sa kabilugan nga 8,921. Ang recoveries 17 nagdala sa kabilugan nga 7,487 kag ang death toll isa nadugang nga nagdala sa 243 or 243. Out of 8,921 cases, 1,190 ang aktibo subong sa Bacolod. Sa Western Visayas, 43,357 ang cases matapos may 413 ang dugang kahapon. Kag ang recoveries may 60 nga nagdala sa kabilugan nga 36,192. Ang death toll isa nagdala sa kabilugan nga 1,047. Out of 43,357 confirmed cases, 6,105 ang aktibo nga kaso sa Western Visayas. Balita, Kapa-inji ka na?
Wala pa Action Rex. Kaya... Wala pa tadiyaw. Ang Iloilo to, kagiban nga mga areas. Sige mo gasa itong mga media to. Ay, gali ka. Nga kita yung naulihita diya. Tingala ko yung naulihita diya. Ako wala pa man ko ka pa injection na. Pero ambot ko makadulot ang injection sa ako na. Ay, kalay. Makadulot ko ra. Makadulot. Pero wala pa diya scheduled sa ato, no? Wala pa. Diba si sila advanced yung siya ang sila. Iloilo, kagiban nga mga areas to, sige na yung actually bakuna sa mga media mo. Oo. Lalo- Basta may mga Action Rex, may May mga mga contact? comorbidity. Hindi ah. Hindi daw ginpasunod man nila actually. Pero daw aranas la sa media nga part mo. Yes, kaya media, na subong sa A4. Oo, A4 ang Pero, media, di ba? basta may mga comorbidity ito nga media. Hindi Hindi gid Mga siya. Mga hubin amo pa. sa aton, mga hubin. Mayo lawas, balaya. Wala sa ginabatsaga. Tingala lang ko nga diri sa Bacolod, kag Negros. Siya nga wala pa yung mga media na bakunahan na. Hinay guro ay. Pero may or kilala ko nga time. may mga bakunahan niya. Taga dire? Nga hindi sa ato niya kabalo ko yung section boy na bakunahan na. Pero iya na iya sa ano niya, lain na iya. Nadala na siya sa iyang wife. Because sa comorbidity. Hindi man. Wala, ina yan kay Action Boy. Pero sa parts ng media, Kay nurse ang wife na Action Boy, so may free sila yato yung tingalaman ko nga service. daw kahinay sa aton, di. Diri Sa sa... Iloilo, sa prangka nga istorya, subong aga, kadamo sang media to gin pang injeksyonan. Mayo, tiya sila eh. Sige lang Galing ko hulat-hulat manapaw lang na una. Galing iti Gani mas man. mayo. Gidya nga makatapos ka nagag-waiting ka for second dose eh. Sige lang. Imo, wala ka pa schedule Ay pa ba? Siguro nasun pas mana, guro. Sige, okay lang na. At least, dasun si Mana, pwede ka na. Oh, Kami, guro ba sige. si mga July pa? Kasi hulat-hulat lang. Importante. July man. Kayo ang Mayo, ti man nagtapos na doon naman chansat, ne? So, basi mga July siguro na. Hindi lang ta maglaom gid sa June, kay ti basi hindi Si Sir Ayan, nambot ko na injeksyonan na ni sa. Na-injeksyonan ka na, sir? Away pa. Away pa siya. Away pa man sa galing. Kalay. Sige hulat-hulat lang tayo. Importante, hindi tayo magka-COVID. Correct? Amo na importante. Yes. Sige, balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato. Na sa balita ng Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:55 ng aton oras. Dagang salamat Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Karon dugay-dugay mga kaupod naman si former senator karon Congresswoman sang Antique, no? Lone District of Antique, si Deputy Speaker of the House, si Kwambla, former Senator Loren Legarda. Mangin kaupod na siya sa aton sining program, pero ang inyo na batian, ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 mga kaaksyon ta standbyan ay kay may bisita kita sa sining nga odto. Actually representing ini siya sa MBIC, no? Ining motor vehicle inspection diri sa syudad sang Bacolod. Daw muni sang katimbang sang LTO Bacolod, no? Si Mr. John Ayan Pistanyo mangin kaupod ta sa sininga udto diri sa aton sininga pagpangalagad. Sir, mayong udto and welcome diri sa Aksyon Radio. Mayong udto Aksyon Rex. Dali lang sir, dali lang. Okay. Sige. Okay, mayong udto sir. Mayong udto Aksyon Rex. Sa gapang lamati man mayong udto. Sige. Makadto kita na ning MVIC nga ginatawag sir. Luyag talang may baluan ang MVIC, no? Motor Vehicle Inspection Center. Ano ni siya sir? Aksyon Rex ang Motor Vehicle Inspection Center bali programa ni sa una nga gintukod ni anay Presidente Gloria Arroyo. So sang una tuyo to nila nga
ma-implement bala sa Clean Air Act, road safety, roadworthiness, ang tanan nga salakyan sa dalanon. So gintinguan to nila sa una nga magtukod sa mga centers nationwide. In fact, sa Region 6 gani Aksyon Rex, may ara kita to sa Iloilo. Tatlo? O, sa may San Jose. Iloilo, San Jose, Iloilo, isa no province? Iloilo, dito. sir? Iloilo province, pero Iloilo. lapit din siya sa airport. Dante. Okay. Oo. Galing kitungod bala sa kakulangan sa budget, wala ma-implement, wala na fully implementar ang programa. Oo. So, kumpleto to tani siya. May emission testing, may vehicle inspection. Kumpleto. Galing kaya muna may financial limitations. Budlayan sila mag-implement. Actually, natabo, gin-turnover nila, ginhatag nila sa private sector ang task nga mag-emission testing. So, amutong nabuhi ang private emission testing centers. Okay. So, bangod sini, no? Almost 2 decades na behind kita sa road safety kag roadworthiness. So, sanggadugang ang mga tag-iya sang salakyan kag mga motor, sanggadugang man ang mga aksidente sa dalan. So, tungod sini, gintinguan ng sang aton president ni Duterte nga maatipanan nga problema. So that's why nga gin-implement na gid nga pa-privatize man nila Ang MVIC. Ang MVIC. So muna karon may mga MVIC na ta nationwide. So sa diri sa Bacolod amo na si Simatech Enterprises Incorporated. Bacolod alone lang ni Sir kag Negros. For Simatec. Bacolod alone. Bacolod lang. Isa pa lang. Okay. So this covers ang What about kung may Negros pa ta? Simatec man gyapon? actually ginarapol na nila yung sa LTO. sa Hindi LTO, yan control na. isa lang. Oo. Actually, hindi LTO, DOTR gid sa babaw. So kung gusto mo yung apply dito ka to yung kanto sa ila. Pero for now, ang naka-open na sang ligad simana lang, amo ning aton PMVIC Bacolod. Ano ni ang itest sa MBIC, sir? Bale sa Hindi ni salak pag-itest ang likod sang driver kung hindi joke lang na no kay ginapagadlaw pero more on vehicle ini. Yes. So ang salakyan mo maagi na sa 70 point plus ka checklist. Laban na sa nga checklist. Paano kung hindi ka pasar? Malabot kita da Aksyon malabot Rex. na So, sa- isa-isa akong mga checklist, no? So, ang aton nga checklist, na-intra lang da ang emission test. Isa lang siya da ka-part. Damo pa ya iban nga test nga makakuan from the upper carriage to the undercarriage. Tanawon da kung may gatulo sa dalom. Gagana ang mga shocks mo da. Kung ang imo nga guma, bulog. Ay, check it tanan. Check na tanan. Including ang brakes mo, kung gagana, ang suga, kung sobra ka silaw, ina-check na tanan. So, para Unlike ya before, nga daw okay lang na pagka-check, okay lang na ya. Makaparehistro ka na dayon. Marehistro ka lang dayon. Okay, before ka na mag-register sa LTO, ang salakyan mo, iagi mo na sa MBIC. I-check mo na. Subong sa na process. subong nga Yes. process. So, they have an option nga mapili nga drita sa MVIC, mukon dito mismo sa LTO. Galing ang limitation sina Aksyon Rex, ang sa LTO tanawon lang na nila ang outer lang, upper Di carriage. paano kung di ka kapasar, sir? Ari, Kung hindi ko kapasar, kagang-kagang din salakyan ni Aksyon Henry. Galing kay Ford ning iyang kwan mo. Sobra ako lang nalawag lang nanay sir, no? Ang ngalan lang naman na ilawag taprong salakyan wa ay mga 90s. Mga 90s nga sa lakyan. GM perti maning salakyan niya do. Ambot kung may Isuzu nga brand ang iya. Nga masalakyan pero ti kun daan gid sir. Last week sang nagsugod kita, may ara kita gani nga mga tricycle nga gabiyahe nga nagpa-check to sa amon. Pati gani jeep, may jeep nga gabiyahe Pulupandan Bacolod. Nakapasar man sila. Kay ang bago ta subong laye nga gin-add sang DOTR kag LTO, ang pasaron lang amo ang emission testing kag ang visual inspection. Okay. So ang iban mangin responsibilidad na lang na iya sang tag-iya. Butang ta pagkaragi mo sa 70 point test, why siya kapasar sa iya nga brakes, why siya kapasar sa iya nga suga, ang sound siya, why man gahod kaayo.
So ang matabo sina mangin guidelines na lang na sa tag-iya. Way ko kapasar. Ti pakayo ko eh. So pero ang ginapangita sa LTO Subong, amo lang gid na emission testing nga pangkapasar kag ang upper vehicle inspection nga makapasar. Tagpila man na, sir? Bali ang aton nga Kaya mo ka pamangkot di sa Facebook. Live ta subong sa Facebook, sir mo. gali. Oo, ti pila ko no, sir? Ang aton nga light vehicles nga price. Ang light, ano sa light man? Tricycle? Hindi, magsiling ka light yung mga halin sa salapyan, mga AUV, mga muna sa pati all vehicles under 4,500 kilograms. Considered light na siya. So kung may mga single tire kada yung truck bala, hindi double tire, nga 4,500, pwede pa na siya maagi sa test. So tagkuan na siya 672 pesos. Hindi man siya mahal. Barato na ngayon, no? Barato na. So, ang motor is 560. Kay 560. So, dala ang motor ni dala ni sidecar. Dala basta yes. motor. Yes. Basta motor lang. Motorcycles. Motorcycles. So, dala na da mga tricycle included na sila. Ang jeep ya. Kay damo din nga jeep subong sa aton di. Nga pamati, no? Oo. So, ang jeep sta. May namangkot na gani sa Facebook live. Tapos sabihin ko nung karon lang na Sir George Gargasiran ga pamangkot kung sa din ng inspection center. Karon lang sir kay pasunuron ta ni anay sa Jeep 336. Yes, 336. Gamay lang no. May free retest sini sir. Yes, amo na sang resiling bilang kulbain kaso nga nalagbong kamo sa emission kag sa visual. Di pwede lang kamo kabalik, iparetest, tapakayuhon ta na aton sa emisyon nga magnami. Pero samtang nga nagahulat ka, may libre da nga kape, no? Oo. Dada sa aton customers lounge, naka-aircon kita, libre ang kape. Pwede mo man dahil malantaw ang imo sa lakyan, sa naka-CCTV, no? So, tanan nga ginagyan nga stages ang imo nga motor o kung sa lakyan, makitaan mo gid. So komportable kagid kung ato kato. May kwan pa nga nagali Aksyon next libre ang disinfection sang imo sa lakyan. Okay. Sa mga client gid daw alang-alang wala gid tada sang ibulig sir. Well, tayo tungod nga pandemic la subong. Kay mo nang kwan gid sang iban mo. Ang Simatec Bacolod nagpartner kami sa UCPB. Okay. Cocogen. So naghatag sila, nagsugot sila nga mag-sponsor sila sang 1,000 nga libre nga test. So ang himuon nyo lang makadto kamo sa Cocogen. May ato kami to branch sa site namon. Bakala dito mo. sa site ninyo mismo sa may karunan tanan no kundi ni makita gito lamo sang nagapamangkot kundi na makita unong inyong kwan mo. Mabaka lang sila sang CTPL. Ati normal gid man normal requirement na yan. Normal requirement ng DPL. So mabaka lang sila dito. Tabo libre na dayon ang imo nga test. So nakasave ka 672 kung sa lakyan na. Dako na nga bagay. 672 dako na na iya. Kung alang-alang sila sa budget nila, di ka bay pa nakabulig-bulig ini. Actually hindi ni last namon nga interview, may mga skid kami for interview, matian lang ninyo there is Aksyon BBB no by Wednesday kag Friday daw mayara sila. Then ining IC mga kaksyon ang Motor Vehicle Inspection Center dalon ta ini sa Igtalopangod dinyo no. Din gani makitaan sir kay daw kakulabos gid sang oras taw may sunod pa ko Senator Loren Ligarda gulat na. Mahuya man ta. Anang MVIC anay sir kag maka-explain man kamo didto sa mga company sa mga kliyente ninyo di ba? Yes. Magkadto sila kag mamangkutanon maka-explain man kamo direkta sa ila. Amo lang imuon tas guro kadto kamo to maka-coffee kamo istorya ka mo about sa MVIC nga ginatawag. Din ganini makita ng MVIC, sir? Ara kita sa Breadco Port 3 sa iSecure nga warehouse. Din ang Breadco Port 3 naman? Dire ka kung sa Ayala kabla halin nga mall. Ay, nang Lakturan. Lakturan, no, dra ka maagi. Sa barangay 1, barangay 1 da. Barangay 10 na da. Barangay 10 na da. Ay, sulod siguro.
Barangay 10 kung sa may after na Palapala, di ba may After lakturan? na Palapala. After Palapala, Yes. sa left side may lakturan apakanto dito sa Bridco. Dira kita. Dira kita. May ngalan man na da, sir? May ngalan na pero masulod ka gid sa Bridco Port 3. Oy, para sa aton nga pumuluyo gali may bayad na kuno mo. Pero ang aton nga MBIC Bisan di Bacolod, ka man maguro magagi da sa reclamation area, may bayad na. Pati gamay Gamay hindi, sinsilyo. ang bayad sila sir, ibalik na namon. Okay. Kung magbayad ka sa salakyan pulo ka pisos, i-reimburse na namon matapos ang aton transaksyon. The same man sa motor, kung may motor ka, piso ang entrance, ibalik na namon ang piso. Bulig man na namon sa mga pumuluyo. So, So, mahapos kag malapad ditong area ninyo siguro. Sir mo, why pa ko ito kanto basi kon one of these days di ka doon ka Magkakapasyal, makakapi-kapi ka to, magkakapi. sir. Magkakapi. Lapad ang parking, komportable Bugnaw. Bugnaw. Tiyan mo nang mayo, basta bugnaw, no? Ati, MBIC, gina-recommend ta lang sa inyo, MBIC, kadto lang kamo dira kag mamangkutanon about sa patigayono nila with the LTO Bacolod ni mga kaksyon. Magparestro lang sang inyo nga mga salakyan. Importante gid ni ang MVIC, Motor Vehicle Inspection Center, no? Ara lang sa reclamation, dra kamo sa area sang barangay, di lang ko ka-sure sang barangay da kung sakop na sang basta dra sa lakturan. Ara lang dira sila sa unhan, no? May ngalan man hindi man kamo magtalang hapostol tulon dira. Pakitaon niyo lang si Mr. Mr. John Pistanyo. Aradra, Ayan, pwede man, no? John or Ayan Pistanyo, pangitao lang ninyo sa MBIC. Sir, salamat gid kay si Senator Loren Ligarda. Pasensya na yung Senator, ha? Kay... Kuya, manta. Sige, sir, salamat gid. Sige, sir. Thank you. Thank you gid. Okay. Salamat gid, sir, no? Bye-bye. Mr. John Ayan Pistanyo sang MVIC. Una sa tamang serbisyo. Thank you mga kaaksyon sa aton siling bisita. Wala gid lamang madugay si Mr. John Ayan Pistanyo sang Motor Vehicle Inspection Center. Nadala sa reclamation area sining syudad sang Bacolod and Aksyon no Radio Philippine Standard Time last 12 Jess. Dali gid lang kay si Senator Loren Ligarda. Paplastaron to siya na ito, no? Karon dugay-dugay po ng DZRH kay tirahon ta dugay-dugay, no? Makadto na sa balita ni Aksyon Eden Abuso, mapatrol kita. Ini may kang tanan sa PDEA ho. Ang Philippine Drug Enforcement Agency ginamonitor pa kung sino ang mahimo magbulos. Ay, pertino. Kay Michael Di Villagracia to ang napatay tubla sa may Antipolo, sa may Rizal. O kung magtukod sang bag-o nga drug group, amo ning ginatun-an sang PDEA mga kaaksyon. Ibalaon tabi ang report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Aksyon na Rex ginapalayag ni Philippine Drug Enforcement Agency Head Nicolas Gomez nga ila pa gina-monitor kung sino ang posible magbulos nga leader sa Divina Gracia Group. Matapos napatay, sunod sa ila, ginagkabing nga leader nga si Michael. Si Gomez, posible man nga ipadayon sa iya mga tinawo ang transaksyon kag ila si ni quote-unquote negosyo. Sa idalom sang lain naman nga pangalan. Pati Gomez Action Rex, gina-check pa sa karon kung sino pa ang mga aktibo kag hindi na aktibo nga miyembro sa mga grupo agud mahapos ang ila sini nga pagmonitor. Palayag ni Gomez, isa sa pamaagi nga ila mahibalaan kung magpadayon ang Divina Gracia Drug Group among isugid nga source sang mga madakpan man nga mga persona sa ila anti-illegal drugs operation. Samtang ginpalayag ni Gomez nga ikumpara nagligid nga tuig, mas naghagan-hagan karon nga tuig ang droga diri man sa Negros Occidental. Pamatin naton si PDEA Negros Head Nicolas Gomez. Muna sa ginatanaw namon subong no, actually gani ginakuha na namon ang ining mga members sa drug group no, kung actually may ara man inactive na pero may ara pa active, kumbaga remnants kay technically ang ginagra sa drug group kapatay na sa iya drug group leader baga naman siya pag dismantle no. Considering na jud tayo man lang nabilin sa iya
members, but then ginamonitor na to kung base bala ini mga remnants o yung mga nabilin sa ini nga drug group padayon nila no kung magbulos lang kay Michael base bala ini na mga remnants ma'am no maghimo sila iba naman nga drug group no? Yung subgroup tapos mahimo naman siya nga sige magbulos sa dinagrasa drug amo nang ginamonitor naton kag mabalaman natin na sa masulong mga adlaw sa mga operations sa matabo kay mabala natin na siya no kung may limbawa sa ating mga arrested suspects mga consulan ng mga source amo nga pangalan tapos sumatrace nato kung link ba yun sa dinagrasa drug group sa makita nato active magiging ang mga members sa mga drug. Tika, kapuli na ding bangkay ni Michael Di Vinagracia. Kaya naging kuha na ito nagligad pangadlaw sang pamilya? Though wala sila ka-update gid Aksyon Rex kay actually ang una gidira nga naga-coordinate magkuhaginas lang may warrant na diyang standing warrant mo daw nagpapatong ganito sang ulo ni Michael Di Vinagracia? Galing kay ti kumo nga patay na Aksyon Rex ti tanan to nga mga kaso tanan to mga arrest warrants nagkala-dismiss na Aksyon Rex kay nagradula na. Sige. Balita rin sa Aksyon Rex. Okay. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:14 na nga oras sa mga kaaksyon ta Santon Plaza Balsok mga kaaksyon. Ay ginarekomenda ta sa inyo pampakin Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kagtanan sa City Agriculture's Office kag Task Force Butagoy padayon ang hugot nga monitoring sa mga pork products gikan sa Luzon kag Mindanao. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Aksyon Rex damlag lang nagpagwasang mando si Presidente Rodrigo Duterte nga nagapaidalom sa bugos nga Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao sining state of emergency bangod sining African swine fever. Ako na iya sa Aksyon Rex ginapekto sa mga baboy. So diri sa may syudad sa Bacolod, nagapadayon diri ang stricto nga monitoring sang City Agriculture's Office supod man ang Task Force Butagoy kag in coordination man sa probinsya sa mga pork products sa gikan sa Luzon kag Mindanao. Action Rex naga-exist sa gihapon ng executive order nga ginapapanaog sadto ni Bacolod Mayor Bing Lunaldia nga bawal sa gihapon nga makasulod ning mga pork products gikan Luzon kag Mindanao bilang precautionary measure kontra ASF. Action Rex sa interview naton kay City Agriculturist Attorney Godwin Efras nagapasalamat sa Action Rex bangod sa nag-umpisa ining ASF nga issue sa Pilipinas. Ang Bacolod City nagapabilin sa gihapon nga ASF free. Action Rex meaning wala gid mi isa no nga na-record nga mayara sa nga baboy nga naapektuhan sining African swine fever. Action Rex kag amo ring ang ginatagyang assurance nga padayon ang ila sining stricto nga monitoring. Action Rex nagpangabay man sini Fras sa mga nagasagod sang baboy nga kon mahimo likawan anay ang paghatag sa ila sang damog nga gikan Action Rex sa mga restaurant or even sa sulod sa panimalay. Bawat may possibility. Action Rex nga mga processed food bala, mga processed food nga mayara sa pork product. Hindi man magka-COVID sila? Hindi man. ASF. Nga base bala mayara man sa ASF virus. Action Rex. So sa Department Head nga wala isang problema kung supply sang baboy ang paghahambalan din sa Bacolod bangod local Action Rex nga mga baboy or local supply or diri within mismo sa Bacolod. Sa supply ng baboy mo. Within the city kag within the province ang supply nga ginabaligya sa mga public market kag iban pang merkado diri sa may Bacolod City. Aring tingog ni City Agriculturist Godwin Efrasa. Sige ko ito rin province and city. Okay. So far, technology just right nanti mga environment sa aton. Gina-monitor lang na namon depende sa sitwasyon kung ano pag kinahanglan tang
aksyon. So far gani attorney din subukan ang existing natin nga monitoring. Ang nagka-conduct sa ang monitoring kaya ang aton nga task force butago ibla. Okay. Kaya ginalipot na nila ang kaya may mga lipat na sa kwan sa mga halin sa Mindanao kag Luzon lang ang product. So mo na gina-check ta nga hindi ka sulod eh. Okay, I see. May tendency nga kung infected na sa processed food na eh. Yan goods gani, kung may infection na, pwede pa na akong mapakaon sa baboy ang mga processed food na, pwede pa sila malatnan. That's why gina-discourage na kita natin ng mga kupuluyos, especially sa backyard, na hindi na naman pakaon sa damong lang halin sa mga restaurant. Bisan pa sila pala, higit-higit sa tao na dilatam. Kaya bisan arat na sa process yan, dahil masurbat ng virus na. Action Rex na patian si City Agriculturist Goldwyn Nefras. Wala din lamang dugay Action Rex na interview nato ng Senero Bago ang ila sining pamuyo nga si Sir Joe Nathaniel Herengaya. Kag breaking news bangod iya sinigin announce Action Rex nga wala sang tree cutting permit nga gin-issue ang Senero Bago sa ginpang tapasa nga mga mangrove sa Sumag River. Wala gali cutting trees. Kag hindi man na nila ma-issuean sang cutting trees permit dang higad sang suba na higad sang baybay gintamnan sang bungalon sang pinaka mga sektor katapusan tapson lang yan sang isa ka tawo. Yes, Action Rex. Rason nga sa bungaga nagsapol si Sir Herengaya upod man ang barangay official sa barangay Sumag sa pagpapuna ni Kapitan Rodney Carmona. Dapat siguro action del after sini may resulta na sina kag pasiradaan ninang ginpangkat nga mga kwadraho, mga areas. So Action Rex gina proseso na or gina finalize ang draft kay ma-file sila sang kaso sa regional trial. Sino ganitong tagiyatos? Takulod? Si Engineer Andre Takulod, Action Rex. Do magsita pagkatawo to sang nagsululod to sa iyang resort do pamatyaga niya do ido lang gin tabog ya. As of now wala siya sa gihapon nga ginpagwa nga statement Action Rex kasunod sining complaint letter nga papanaog o ginpagwa ni Kapitan Carmona nga ginpadala sa DNR Sandro kag Dirimana sa sangguniang panglungsod sang syudad sa Bacolod. Ngang mga opisyal sang syudad ya daw ay niya kakomentarya. Actually, in-interview na si Councilor Carl Lopez, ang chair sa Committee on Environment Action Rex. Kalangiyan sa itong statement, iyaman ipausisa kung dalaming mga nagakaigo nga dokumento kag permit ining ginahimo nga beach project sa may Sumag River. So, subong ang pinaka-latest nga development matapos sa pagsinapol diri ni Sir Hindi ko mensiyan nga sa bago niya ginkwanaw. Kaya jurisdiction Action Rex ang bago ang province-wide ni ang sining jurisdiction. Ti city dapat siya nag-coordinate or nagkuha sang permit kung natagan sa sang permit city Senrobla. Ang Enro Action Rex sa Bacolod City wala man actually nakahibalo si Sir Nelson Sidilio. Bangod 6 months pa na sa Action Rex nagapungko. Pila na kabulan? Anong palang kabulan? Isang sa nobra guro yagin pang tapas na daw ay sa ka-monitor na daw. Kung wala maggiho si Kapitan Carmona ni way di kay balong Enro, kang Senro. Action Rex wala na sila nag-issue sa permit kundi ang jurisdiction ari gini sa may Community Environment Natural Resources Office sa may bago ng coverage ni Lakip Mandiri ang syudad sa Bacoy. Gumadumduman dira sa may old airport ang ginpang tapas mandira nga mga century old nga mga decade old nga tinatandog tuwan din ardayon to. Sandro bago man Action Rex nga jurisdiction kay dito man ni sa ila sila managhatag sa aksyon. So sa issue dira sa may Sumag River sa may barangay Sumag Action Rex duwang coverage ng barangay according kay Sir Herengaya ang Sumag kag Pahanokoy o galing si Kapitan Rodney Carmona sang Sumag siya ni magaserve nga complainant sa kaso nga iga-file batok diri kay Engineer Andrea Tacolod Action Rex no kag subong nga semana ginapaabot nila nga matapos ang draft kag ma-file na sa Regional Trial Court diri sa Bacolod City pagbaylar sa Republic Act 7161 o kuna pagpadapas sa Mangrove Action Rex nga wala sa way pas lang kagadto sir. Way pas lang ka inspection. Ang Action Rex last Thursday sang ila sinigin padulungan ang lugar pero hindi pa nila mahamba kung tilagid ka mga mangrove ang naapektuhan Action Rex no. Wala pa sila sang exact nga numero kung tila ka mangrove ang ginpang utod dira sa area. Ano ganing environmentalist group? Ano ganin
Actually, katamo sa mga environmentalist. Tinga, why sila kapugalaw? Why sila kagwa na? Oh, ang iba nag-post lang sa Facebook. Gani, nga kung uginanta na to, abi, kadtuan na tong area. Oh, kapag sa private property, may action rex. Pati sagwa lang ya eh. Sagwa lang. Pwede Hindi lang magsulod dya sa iyan ang dalan-dalan. Ang ipang tabog ito gani nagligad to. Buto mga environmentalist tong nagsulod may pagklaro ng direction rex sa Herangayas ang San Robago. Ang with regards naman sa reclamation, hindi na nila jurisdiction kundi yan naka-Philippine port. Ay, yan na yung kagobyerno pag-reclaim sang lugar. Yan naka PPA, no? Philippine Ports Authority. Hindi na yung ka-private siya. Oo, kag ang pag-extend sang subado yan naman niya ka DPWH kag Office of the Building Official kay ang ila sining jurisdiction more on mangrove cutting action rexa. Amo siya ang explanation kay dira magatutok ang San Robago kag ang complainant kasi Kaplan Carmona sa ako na mulain man nga agency ning magatutok sa pagpadala niya ni pagtampok sa kasubanda. Ang pag-reclaim dito sang Sumag River ang portion lain naman ni action rex nga government agency ang tuturo ni mga multi gid ni siya. So first case pa lang ni in kaso madayon ang pag-file subong nga si Manadri sa may regional trial court sa may syudad. Amo na gina-challenge ta si Engineer Takulod kung may ido-ido ka nang nagapamati, makahutik man lang da si mo, welcome gid, pwede mo gid masabat diri sa Aksyon Radio ini nga bagay, no? Galing kay daw pamatsagang ko blada o si Engineer Takulod o waya nakakilala sang ultimo nga tawo kag ultimo nga gobyerno bla. At sa National Rex kumagamba kay engineer, may mga ideya sila sa mga permit nga dapat nila i-secure. Di, basi ko engineer na sa iya sa din engineer. Kaya mo nang balian mo ni Enro OIC Cedillo, hindi siya magat-conclusion kay kabal mga engineer basi may ideya man siya sa mga klaro na naging pangtapas kaging sumpunan ang subaho. Amo na siya sa bahin sang San Robago, gina-prepare na nila ang draft sang case kag ipasaka batok sa Andre Tacolod, Engineer Andre Tacolod Action Rex nga amo na siya ang nagapanagiya daw no sang beach resort nga ginatukod dira sa may Sumag. Siya gid man tong nagpangsaway to? Ito nakita mo sa video? Ambot lang kung siya gid man. Di magawa ni Pio kung si Andre to, kung si Sino to nga tao tong nagpangsaway blas nagsulod to. Gimay ginaad na ko sa Facebook nga or gin-search nga Andre Tacolod pero hindi ko ma-familiarize Action Rex kung siya gid man ang nakita ko kay basta lain nga persona. Anyways, di ko nagapamati si Andre Tacolod, welcome gid rin sa Action Radio sir sa pagpatag engineer. Wala pa nga bay lang kita. 434386. Oo. Pwede lang na sa katawag dre, pangitaon lang di ni Badi sa Action Radio Yes. Sir Tacolod, gapamati ka na sir. No. Kaya man Action Rex kay kapilay man mag-present sa mga datos kung wala ang piyak nga bahin. Gani. Pati mareklamo sila nga wala. Sila ka maging kuhaan, open kami Action Rex sila para magbaton sila nga reaction. Pamatiyan tang side by side kalang ila sininga side Action Rex. So far mo niya ang pinaka-latest nga issue dira sa may gina-reclaim nga Sumag River kag pagpangutoda sang mangrove sa area sang Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Mga balita kag update gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang ha sa mga ka-aksyon ta. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:26 ang aton oras. Daligid lang, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Ato pa nga ang Una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton siling pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12.
27, 12:27 na mga kaaksyon. Daligid lang Aksyon Art, Aksyon Marlon Hinovia, kaya rin na si House of Representative Deputy Speaker, no? Loren Ligarda, sang unang distrito, sang distrito sang Antique, Lone District, no? Sang Antique, si Congresswoman Loren Ligarda sa interview sang DZRH Manila. Nasa ating linya mahabigan si dating Deputy Speaker at dating three-term Senator, Senator Loren Legarda. Senator Loren Legarda, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Magandang umaga sa inyo sa DZRH sa buong Pilipinas. Teo, Malu, naimbagabigat sa mga Ilocano, maayong buntag, sa Bisayaan, mayak aabak po, sa mga Kapampangan, marahay na aga. Sa Kabikulan, masanto siya kabuwasan. Sa mga taga-Pangasinan, napakainit po dyan. Pero umulan yata ng isang araw. Maayong aga sa mga Ilonggo at sa aking mga kasimanwa sa Antique na nakikinig palagi sa iyong programa, Mayad nga aga, kaniyong atanan. Buwabati po tayo sa World Biodiversity Day nung Sabado. Sana araw-araw ay mga laga tayo ng biodiversity, ang ating flora at fauna, mga hayop at mga puno, ang ating kalikasan. Yan. Ayan. Senator ma'am, pag-usapan po natin ang vaccine. Alam po nyo, maraming nagkagulo po mga kababayan natin na nagtutungo sa mga LGUs, ayan, sa mga mall, para magpabakuna. Ayan. Kaya lang po sa dami ng tao po, mahabigan, tsaka yung iba ay nagiging choosy. Gusto ba yung Pfizer? Kaya tuloy nagkahagulo. Ano ang dapat natin gawin dito, Senator Loren Legarda, ma'am? Una po, tama Deo na magandang balita na patuloy natin sinasagawa ang pagbabakuna, lalo na sa lahat ng mga frontliners at tinatawag na vulnerable sectors. Importante mabigyan ng kaukulakang atensyon ng ating mga manggagawa. Sila talaga ang frontliners at nagbubuwis ng buhay tuwing lumalabas ng tahanan para makapaghanap buhay at makatulong sa pagpapatakbo ng ating mga negosyo, industriya at ekonomiya. Importante din bigyan ng prioridad, maliban yung nasa health sector, yung mga nagtatrabaho sa manufacturing, yung mga nasa restaurant industry para mabuhay naman ang mga maliliit na restaurant, mga MSME na tinatawag, at yung mga nagde-deliver ng mga sa ating mga tahanan. Ang mga guro ay frontliners din. At ang ating kapulisan ay dapat din, nabakita natin na palaging may positive sa PNP, kaya importante masama sila sa mga essential workers na dapat maturukan, mabigyan ng job na tinatawag sapagkat sila talaga ay exposed sa virus. Kailangan paigtingin ng ating pamahalaan yung implementasyon ng vaccine rollout at matiyak na ito'y makakarating ng maayos at maibigay ng ligtas sa bawat Pilipino, lalo na sa mga binanggit kong priority sectors. Kasama na rin dyan ang mga magsasaka, those who bring food to our table. Yun importante. Mabilis at maagap na pagbabakuna talaga ang magiging importante para mabuhay ang ating ekonomiya. So, alam natin nakapagtala ng higit na 3,000 nung Sabado yata na bagong COVID na kaso. Ang mababang tala daw ay dala ng pagbabago ng sistema. Hindi ako sure kung anong ibig sabihin ng sistemang pagbabago. Siguro bilang mamamahayag, magandang malaman ninyo o interviewin nyo, ano ba ang kaibahan ng iyong pagdokumento dati, ano ba yung pagdokumento noon. At saka itong 3,000, kasi report. Paano yung mga unreported? Yes. So yun, hindi natin alam yun. So, realistically, hindi talaga bumababa ang tingin ko. Maari dahil nabakuna na iya, pero ibig sabihin, yung mga unreported or hindi naman kaya magbayad ng PCR swab o antigen, hindi counted yon. So, wag tayong walang bahala. Dapat ang ating guard nandyan pa rin. Yun. At wag tayo magpabaya, wag tayong complacent na tinatawag. Dapat patuloy pa rin tayong pagsunod ng health protocols. Patuloy pa rin natin isusuot ang ating mga face mask and face shield at pagsunod sa proper hygiene at social distancing sa makakasalamuha tayo ng tao. Parang dyan sa RH, hindi mo maaalis na papasok ka sa radio booth, nandyan ang opisina. Bagamat malaki ang entrada dyan, I'm sure
meron kayong pag-distancing. So, ganun na rin po sa lahat ng mga nag-radyo, frontliners din ang ating mga manggagawa sa journalism, sa broadcasting. Sana yan ay ma-prioritize din ng ating gobyerno. At dapat alalahanin yung sinabi nila ay walang bayad po ito. Baka may mga naniningil. Importante, malaman, wala pong bayad ito. Yun. Senator Ma'am, alam po niyo marami po rin tayong mga kabayan ang takot. Ayan, nagdadalawang isip na magpabakuna. Ano ba ang dapat nating gawin dito, aksyon ng gobyerno para makumbisi natin ating mga kabayan na huwag matakot magpabakuna, Senator Loren, Ma'am? Tama yan, Deo. Hanggang mismo, ako, hanggang sa mga staff ko at nagbabasa tayo, ano ba ang mga epekto ng vaccine na ito, itong parating na ito, itong bagong dating, anong mas magaling, bakit sobra ang linya dito sa isa, ito ayaw magpabakuna ng iba. So, importanteng malaman at basahin natin yung totoo galing sa mga scientific journals. Pero importante na mapagbakuna tayo. At sabi nga nila, the best vaccine is the one in your arm. Totoo yan. Pero importante rin alam natin ano bang epekto ng iba-ibang vaccine. Kasi iba yung vaccine na inactivated virus, iba naman yung vaccine na mRNA, gaya ng Pfizer at Moderna sa aking pagkaalam. So, walang masama na paniwalaan natin yung the best vaccine is what is in your arm. Pero, informed consent at importante ang bawat tao ay maalam sa lahat ng kinakain, lahat ng linalagay sa katawan, at lahat siyempre ng gamot na iniinom, at lahat ng tinuturok sa katawan. So, hindi naman pwedeng pikit mata, huwag ka na magtanong, maturok ka lang. No, it is a right to know. Kasi ang iba't ibang vaccine, iba-iba ang side effects. Depende rin sa comorbidity ng tao kung meron siya. Kaya, importante, the right to information, pero we must make sure that we are vaccinated sa mga authorized na vaccination centers. Dahil dito tayo makakasiguro na yung mga vaccines ay talagang aprobado ng Food and Drug Administration. At mag-facilitate ay mga na-train na eksperto. Ay wag tayo ibabase sa mga haka-haka lang. Yun. Pero lahat ng vaccine, mahusay. Alamin natin anong klase ang epekto sa katawan at hindi pare-pareho ang epekto sa katawan. May mga staff ako na pa-vaccine, walang nangyari. Iba naman, sumakit ang ulo. Ganun. So alamin natin at may karapatan tayong malaman. Yun. Senator Loren, Ma'am, maraming salamat po sa mga paliwanag. Thank you and good morning. Ingat po. Yeah, thank you. Good morning and happy Fiesta month din. Ang buwan ng Mayo, nakikipista virtually sa buong Pilipinas sa iba't ibang mga bayan-bayan. Thank you. Maraming salamat. Mabuhay. God bless. Mahabigan na Deputy House Speaker, kinatawan ng Lone District na Antique at three-term Senator, Senator Loren Legarda. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, salamat gid DZRH Sardio Makalma kag Loren Legarda, no? Sige, kantuan tanay si Aksyon Art tayhupon tagpamuno sang Comelec Bacolod dismayado sa ginahimo nga pagpangatake sa ila talatapan pagi sa social media. Ay, pwerte. Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Art tayhupon sa Special Assignment. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Aksyon Rex, dismayado karon ang pamunuan diri sa Comelec sa siyudad sa Bacolod matapos nga inisilaw daw sentro plus ang pagbatiko sa bahin sa social media. Sunod diri kay Atty. Katrina Kanya, way gid problema Aksyon Rex ang pagpabutyag sang sentimento kung pag-question, paghatag sang komento sa nagkalain-lain nga mga agency sa gobyerno or sa anuman na departamento katulad sa ila sa Comelec, magluwas lang kung daw ay nagidbla rason ko kay Aksyon Rex kagka personal katama ang atake. Kay isa rin nga na-experiencean karon ni Atty. Kanya, ini bala ang mga komento sa mga netizens kag Banat sa iladra sa Comelec nga di ang obra nila o trabaho nila Aksyon Rex dapat nublihon nila ang personel nga mga duty sa bahin sa Comelec. Siling ina nga mga
sa isang request bisan sila sa COMELEC gustuhon man nila Aksyon Rex, hindi na pwede kaya mando halin sa nasyonal nga dapat ang mag-report nga mga personnel sa ila talagapan 50% lang na working capacity. Tisiring nga mo ng reason na may kabudlayan na hindi kita pwede kapag gusto lang na mag-decide kita yan ng Bacolod City kaya may mga suggestions rin nila why not kuno na mag-request abi sa LGU sa Bacolod na magdugang sa mga personnel da siling hindi namon na mahimo kay number one while abot sa order halin sa Manila kinahanglan nga waya sa ngihar gigikan sa LGU nga mga magatrabaho das COMELEC agud ibitar man sang ginatawag nga duda kag kabalo ka naman sa kaisa sa politika. Ikaduha, kag ang request pag sila do kag mga computers ka amo na ang magkapadasig na lang tao sa mga paresto na sila nga technical niya kabudlay sila ng mga system kay number one hindi lang pwede nga ang mo yung mabakan ka computer kag i-install ang program kay dito na sa Manila gina-install ang mga program na gina-set up diri sa syudad sa Bacolod. Sila nga ini mga nagasubra na gid kapersonan nga mga atake sa ila so ginag-contemplate sila karon ginatunan nila kung bala may ara sa legal nga action sila ngayon sa sunod nga may adlaw. Yari palayag ni Atty. Katrina Kanya. Nakabasahan naton bala sa social media nga post nga attacking sang aton nga process sang registration naton kag ang capacity sang opisina and ang capabilities sang personnel sang COMELEC Bacolod. Ina tanan supposedly gina as much as possible gina ignore na lang namon because if we dwell on it kag dip ko namon ang mga comments nila kami man gihapon kami lang ang sala gihapon kay maski ano nga amon himuon para sa ila may rason gina sila gihapon nga sala gihapon ang amon nga ginahimo. Although nga syempre amo na bala ginagamit ang social media as a forum nga as if naman wala sila sang liability and then in the guise of freedom of expression they just attack us personally in the office and sometimes hindi naman siya insakto nga ilangan ginahimo. Parayag ni Atty. Katrina Kanya. Ang kaaksyon niyo, aksyon at tayo po na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Art Tayhopon balita gikan sa special assignments matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhan tanay si Aksyon na Marlon Hinovia Goblakson na wala sang nakitaan nga problema sa suspension sang biyahe Iloilo City and Bacolod City. Kag 90% sang Sinovac kag 43% sang AstraZeneca vaccine sa Negros Occidental na gamit na suno sa kay Goblakson. Nagkaroon nga gado bisita ang bag-ulang nagtap sa PMA nga taga Banwas ang San Enrique dira sa talatapan ni Gob Lacson. Kagiban pang mabalita gikan sa kay Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Handa ang gobyerno provincial sa Negros Occidental sa pag-cooperar sa sanang pitong adlaw nga suspension sa Iloilo City Negros travel na mag-umpisa karon sa kaagahon. Suro kay Governor Bong Lacson wala siya sa rakitan nga dako nga problema tugahon ning temporary suspension tango nagapati siya nga ito man lang nakadlaw sa kasmana ini nagapati ang gobernador nga isa ini sang mga pamaagi parang mapaganhagan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 dito sa syudad sang Iloilo. Ampaw sang gobernador basi pila ka adlaw kita man diri sa Negros Occidental ang mag-aayo sa Iloilo kag hindi na kita mabudlayan nga kon hingyon ang syudad ngod ara ang ginatawag nga cooperation. Gapati ang gobernador nga ang apektado diri nga una mapektuhan amo ang negosyo kon business puti sa ulihi basi kundi hindi pag-opdan hindi pag-suportahan pagatuga ini sang mas lala nga sitwasyon sa mga adlaw ti horaton naton kay
ini para lang sa Iloilo City mo. Ang governor sa probinsya ng Iloilo, kag si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, si Governor Alfred Defensor, mag-istoryahan ay pa sa mga adlaw kay basi kon pag-issue mambala ang gobernador dito sa probinsya ng Iloilo ang pareho nga order ni Mayor Jerry Treñas. Yari si Governor Bulig ang yes ring reaksyon. I don't think it's a problem. No? It was granted May 25 to 31. You know, let's just help Iloilo. They feel that that is one way of stopping their surge. Then let's be part of that solution. No? Because someday we may need something from Iloilo, and I think this is more of PR. Yes, there will be some business affected, but if there will be a surge in Iloilo, who's gonna take care of them? Di ba government pa rin? A few days, 1 week at most, we will cooperate with Iloilo. Samtang sa sinigid nga mga tarion, nagaparayon pagkaroon ang pagpangabakuna dari sa mga ikadawang padalgan sa Negros Residences, kabahin sa gihapon sa kinatuwag nga Barangay Kapitolyo Vaccination Program nga naga-target nga mabakunahan ang majority nga mga empleyado sa Kapitolyo Provincial. Tuptob ini sa mabot nga Hunyo 4, pag-subanggad nga adlaw nakita naton nga medyo damo-damo ba na. Hindi kayo masiling nga ginutok, pero kayo mandi, di ba pwede nga maginutok. Limitado lamang, pero mayara sang padayon nga nagasulod nga mga nagapasa sang ila sa nga application, ila sa rin na fill upan nga application nga schedule sa pagbakuna. Kung supply sang Sinovac kag AstraZeneca diri sa Negros Occidental ang paghahambalan, ambal sang gobernador sa bahin sang Sinovac 90% na sang kapugusan nga nag-abot diri ang naturok na first dose kag nagamit na. Ang sa AstraZeneca may ara naman sang 43%. Mahal sa gobernador lauman nga sunod nga simana o kung sunod nga bulan, damo-damo ang mga-inabot tagid nga mga bakuna diri sa Negros Occidental halin sa gobyerno nasyonal, partikular sa Department of Health. Balikanta si Governor Bulig. Well, as far as Sinovac naton, I think we have already inoculated to over 90% of our available Sinovac. Ang sa AstraZeneca ara palanta sa mga 43%. But of course, our concern really is that we all know the priority is really in NCR+. In our meeting just now, Secretary Galvez has assured not equal distribution, but they will consider Region 6 also as a priority region because of the cases, especially what's happening now in Iloilo City. With that statement, maybe we can expect more doses to come to Negros on a regular basis. But they also said that please understand that it really depends on the available vaccines that the country has. Samtang diri sa may governor's office sa mga aga nagkadto diri nagbisita personal sa talatapan mismo ni Governor Bulig ang PMA class valedictorian nga taga panawasang San Enrique nga si sa mga opisyal to. Ari na bago lamang wala mamadugay na tapos sila sa nga picture taking diri sa sulod mismo sa governor's office. Nag-istoryahanay, nag-istorya si Gov Saya. At the same time, tinag-chairman ni si Artus ang yasaring plano sa palaabuton. Ang Aksyon, Mar, iulay yung rin, ay talisay nagpanguna sa pinakadamo ang kaso, ho? Na-overtikan nila ang San Carlos City Aksyon as of May 23. Pasalingon kahapon na Domingo, ang Talisay City 110. Sa kapugusan nga banwang syudad, 3 man lang ang mga LGUs nga mayara sang 3-digit nga active cases. Nag-number 1 na ang Talisay, 110. Nagasunod ang Bago City, 103. Ang Silay City, 101. Ang San Carlos City, nga pila ka adlaw ban or simana nga nag-number 1,
na pinakadamo, may ara na lamang double digit, bagod may 95 na lamang. Ang ilan sa niya kaso, kung Wala gyapon sa top 4, top 5. kung basihan tayo ang PIMT, ang record, 95. Pero kung i-check tayo ang record gate as of May 23, San Carlos Information page, 87 na lang sila. Okay. 87 na lang Aksyon Rex. Pero ang subo-subo din kay why subong sang lugar sa Negros Occidental nga zero. Ganit, no? Tanan may anak kaso gapon nga aktibo. Sa Talalupantod manda ang Banwa sa Girobaan nga naka-record naglikad nga Sabado sang pinakadamo nga active cases kag nagtugang man nila sa kadabuon nga patay kamay 5 na sa mga patay sa Banwa sang Hinubaan. I-check ta karon si Mayor Ernesto Estrao kaya report ka na ba naton di damo sa mga residente sa Kinubaan nga daw ay gasugin sa insakto sa pagtamangkot sa ila, mga close contact pala sa nag-positive. Nagasugin sa insakto kung di sila nagkadto, kung kaday sino ang mga tao nga naka-close contact man sa ila. Managad may panawagan ang lokal nga mga ang pinaka-opisyal na sa Kinubaan kung mahimo, hindi kid magbinutig kay subong pangatubang sang ako ang problema ng Inubaan bangod sa gobyerno nga pagsaka sang kaso sa ila sa Banwa. Mula sa Aksyon Report sa Fariwidison, labutonta si Mayor Ernesto Estrao. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marot Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, salamat gid karon sa hapon sa Aksyon Report sa afternoon edition. Bantayan ninyo ang dugang pa nga mga informasyon gikan sa Kapitolyo, no? May tisianay kulang balang imo sining galawas ang vitamin C. Pasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon, ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable at ang balita. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tama, tira tadi anay sa piyako. May lang nga pagpamati kay Rolin John Siaga, watching live diri sa Iloilo. God bless gid sa aton tanan. Thank you so much, Rolin John Siaga. No? Kay Ana Sinoro, may lang nga pagpamati, dumunda mo kuminsahin ni Ana Sinoro. Idilaos, may lang nga pagpamati kag Nanay Isabel, no? Jocelyn Kalamaan, may lang nga pagpamati, Gian Resisio. Salamat gid Gian Resisio. Kay Alex Montesa, kay Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinky Dilagdaon, Ma'am Lily King, kag sa EFC Group, may lang nga pagpamati. Alin sa kay Alex Montesa, kay Noela Mars, si Rex, si Engineer Basi Malakas kay Mayor, daw wala siya nadlukan, dapat bigyan ng warning or disiplinarahon. No? Alin sa kay Noela Mar, salamat gito to Noel Amar, no? Niel Brian Balawes, may lang pagpamati sa pamilya Balawes kag pamilya Gomez dira sa Banwa sa Isabela. Watching live from Magisan, Himamaylan. Ayos, Niel Balawes. Kay Kativir, may lang pagpamati Kativir. Kay Joval Trinidad, dira sa Kabangkalan, may lang pagpamati Joval Trinidad, no? And sa kay Roland Octavio, salamat gid Roland Octavio. Kay Yorb Quiniol sa Kingdom of Saudi Arabia, may lang pagpamati Yorb Quiniol, no? Kay Ronnie Mananghaya dira sa Hufuf, Saudi Arabia, salamat gid sir, no? Halong manda, Ronnie Mananghaya. Kay Michael John P. Season sa Chato Ilisi, Paranaque, great lang batch 87 sang Sumag Elementary School. Kay Ryan Barcelona, Bernie Mukong Ubas kag Christopher E. Hison, no? Salamat gid sir. Halin sa kay Michael John P. Season, no? And Tomas Bronyola, Rosalina Arellano Espadero, kay George Gargasiran, Elisa Iligan, no? May lang pagpamati Elisa Iligan, no? Humalumina, may lang pagpamati Hernani Doya, tamyaw lang sa inablos niya sa Barangay San Juan, Pontevedra, Doya family, Mendavia family, Dinyola family, Balitostos family. O, salamat gid from Victorias, no? Sir Nani Doya. Salamat gid. Kagawa Dimbong Jocampo, thank you so much gid Kagawa Dimbong Jocampo. Kay Nunoy Andan, mayungod to gid sir, no? Kamusta dras pa rin dyan? Okay lang to karta. Nunoy Andan, no? Kay Alex Alfabito, may lang pagpamati, Madam Alex Alfabito, no? Ilo lang da sa Tagamayas Silay. Thank you so much, good Alex Alfabito, madam, no? Tagamayas Silay da, no? Kumusta ka mo da? Kay Boy Jolingo, may lang pagpamati. Kay Riboy Alunan, nga nagapamati, subong friend niya sa Alunan, sa nagapamati sa Arb, si Riboy Alunan. Halin sa kay Noel Amar, no? Thank you, Gid. Sa kay Boy Jolingo, dira sa Barangay Mandalagan, salamat, Gid Boy Jolingo, no? Dira sa area sang Mandalagan. Christopher Corsi Gamas Mela, may lang pagpamati Christopher. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat, Gid, no? And Gerands Barela, may lang pagpamati Gerands. Happy belated happy birthday sa asawa niya sa Jessica Barela. Kag-greet ko lang si Nanay Telma, kag Taray Polion sang baga sinigaran. Ayos, Violeta Julingan, may lang pagpamati from Regent Pearl Alihis, no? Violeta Julingan. Ayos. Sa kay GR Mainit Rihon, Melchorita Ferrer,
dira sa Barangay Bata. Salamat gid Melchorita Ferrer, no? Karimar Hikano Halyasgo dira sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castilla na may lang nga pagpamati, no? Kay Dayjinki Dilagdaon, may lang nga pagpamati, kay Mr. Biboy Villasor sang Simo Sektoral, kag tanan nga miyembro sang EFC, no? Jinky Dilagdaon. Thank you so much, Dayjinki. Why na? Diri kita sa dalo mo, Lantawon ta dire sa idalom nga portion. Kung mayari kita na bilin. Kay Pelton Lipora sa Pasay City. Salamat gid Pelton Lipora. Kay Liza Montecastro, may lang nga pagpamati Liza Montecastro. Ayos. Sige. Ang iban sini nga way ta malabutan, pasensya gid kay napanas na to sa una-una gid nga ginpadala ninyo nga mga mensahe. Salamat gid, dali gid lang standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ano ang kahintangan? Responsable at pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 6 na nga oras 1:06 na kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Duha ka separado sang pagpamuno ang nagluntad sa probinsya kagabi, isang patay, isang pilason sila. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Sanok po, Aksyon Brian. Aksyon na Rex, patay din isa ka 22 anyos nga si Emil Milgar.
matapos ini siya ang ginbuno ni Elmar Nueva, 22 anyos man tara nagapuyo sa Barangay Purisima, Cruising Central, Barangay Purisima. Sa Lina? Sino tungalan niya, Aksyon Brian? Emil Milgar, Action Rex. Milgar? Kagabi, mga alas 12:20, ini nagluntad sa Cruising? Sa Cruising Barangay Purisima? Barangay Purisima. Cruising Central na, Barangay Purisima? Yes, Action Rex. Ang biktima diri si Emil Milgar, tipos. Ang suspect rin is Nueva, is 8 anos. Isa mas kalugar Action Rex. Nag-investigar sa kapulisan sa pagpanguna mismo ni Police Corporal Jane Ortiz. Ining duha Action Rex nag-inistoryahan na malang ini sa isa ka manukan dira. Suroman sa panaysayon sa utod sa biktima kag may ara sang hindi pag-intindihanay. Kag dito nagkuha gilayon sang kutsilyo ining nasambit nga suspect o kon Indian pana kagin buno ining biktima Action Rex igo ini sa iya sining likod nga porsyon sang lawas. Giningagaw pa man ini dala Action Rex kani sa hospital sa Dr. Ramon Gustilo Hospital kagin transfer ba ini sa Teresita Lopez Salandone Provincial Hospital apang ini ang ginadeklara nga patay ni Dr. Romney Sintinar Action Rex. Ang suspect karon ginapangita kay nagpalagyo ini matapos na komiter ang krimen. Kung ano man ang ilagilalisan Action Rex para pag-inimbestigahan sang kapulisan kay utod ba lang ang nakaistorya sining nasambit iya nga victim. Kagang mga COPs naton sa Action Rex may sang conference alang-alang sila nga magpa-interview palikay na nga gatubtob sa sini nga mga opinion. Dito naman sa Pontevedra may ara man to sang ginbuno man dira sa may sitio Hunog, Barangay General Malvar, Pontevedra, Negros Occidental. Biktima diri si Romy Paulan, 52 anyos, kagang natudlo diri nga suspect si Rolando Miliona, 38 anyos. Action Rex sa pagpangusisa diri sa Pontevedra PNP ining biktima medyo nag-create Action Rex ang iskandalo ita kontra posible ini kag nairita ining suspect binuno niya Rex sa dughan kag sa tiyan di karon ara ginabulong sa hospital pero ining suspetsado gayon man nga nanakop sang kapulisan kag ara na sa proper disposition Action Rex. Ang kwanta ni karon dungagan kay mga balita gikan sa Nogpo sako ang kapulisan sa sining adlaw sang Lunes may ara sila sang meeting Action Rex sa sining mga opinion. Amo na mga balita gikan sa Nogpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Life Extension Vitamin D3 ang nag-supplemento gid sang
Nagtuan taning balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update ta sining isang ka personaho. Patay diri matapos gindutang kagabi sa Barangay Singkang Airport. Love triangle ang isa sa mga anggulo nga ginatutukan sa mga kapulisan. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex sa Cantong. Huwag ka na chimpo. Ayun, di purma. Mayara pa yung chimpo ba, pero ang time to hindi na magtugot. Okay, ang chimpo, arapa, ang imo oras sa BBB. Ang laban. disputed number 1, wala na chimpo. Laban. Boss lang ka makakuan marudugsing Asa Merkulis Oo, suluhan mo ng boss. Suluhan lang boss gali, wala ka gali. Tingala ko man. Dugsing lang ang kaulingon mo, boss. Okay Ay, sige na mo gina. Sige Mga time ko sa nga malawig-lawig, tayo mo gusto nga mahina-hina laban. Titi, arat sa taon, tara sige. Iya, subo-subo din itingatan sa 31 anyos nga tumantok sa Banwa sa Binarbagan, nga nalutangan ini kagabi sa may area sang atubangan kagit sang isa kalajing house. Bali sa kopli ni sa Purok Gracia, Barangay Singkang, Sinisyudad sa Bacolod. Now, ang iko diri sa lutang ni Angelo Tamparong Aksyon Rex, ari sa ulo, isa man aktualing igo korte sa kay Police Lieutenant kon kay Police Major Jory Puertong Hepe sa station number 8, pero ti fatal ang igo ulo ti gindalapay ni siya kagabi sa may Bacolod Adventist Medical Center pangin pronounsyar nga dead on arrival Aksyon Rex. Now sige karon sa hapon balikan ni Police Major Puerto upod sa investigadorya ang lugar kay may nakitaan sila dito kagabi nga CCTV nga basi makabulig sa pag-identify sining duha ka persona nga involved din sa kaso nga paglutang kay Angelo Tamparong Aksyon Rex. Kagagimanduan niya man ang iya sining investigador nga i-background check kag i-check it ang profile ni Angelo Tamparong kay basi kung may madiskubrihan pa sila kag may makuha pa sila nga information nga basi pwede nila maango sa sining kaso. Pero according sa kay Puerto Aksyon Rex, ang inalantaw nila diri love triangle. Kay ni napatay gali may ara bala live-in partner sa una nga napamataan niya dira mismo sa lugar sang Purok Gracia, Barangay Singkang. So every time Aksyon Rex gali kung kaysa nagapamasar ini siya sa dati niya nga live-in partner nga babae. Pero ining dati nga live-in partner nga babae, subong may bag-o naman nga live-in partner Aksyon Rex. Di kagabi, according kay Porto, nakadto ini ko ang natiuhan nga siyang ilo Tamparon, agad siguro nga magbisita sa bata. Kaya bata ni Aksyon Rex mo sa iya live-in partner nga babae. Kag according ka sa babae, kagabi nga na-interview man ni sa investigador sa station number 8, nga do okay man sila kuno sang live-in partner ini nga lalaking ikaduha, kag ining si ang napatay nga singulo Tamparon Aksyon Rex. Di kagabi, do wala siya kuno gin sa pak ni sang live-in partner nga babae sa pagbisita sa bata. Bisa mo ito nagwa siya, kag pag-abot ni Aksyon Rex sa may corner sang kwan, sang Gracia Singkang, may isa ka tao nga nagatinto, kag amutugin lagas ini sa Aksyon Rex, siyang ilo Tamparong, pag-abot nila mismo sa tubangan sa exit gate, sang lodging house, dito siya kag naaptan, sining suspect kag tiro sa ulo, nga nagresulta sa isang kamatayon. Pero according sa witness Aksyon Rex, may isa kuno ka motor nga nagastandby ng adaan, pabalik-balik, nga amoy ni ang nakitaan ginsakyan sang nagtiro sa kay Angelo Tamparong Aksyon Rex. Tisiling ni Porto, hindi pa discount ang possibility kag makabig ba nila nga person of interest ining bag-o nga live-in partner sang live-in partner una ni Angelo Tamparong kiti subject ini siya sa investigation, although matiga dinaw man niya ang live-in partner to sa napatay nga siya ayuhay man na sila sir, pero wala pa dili hasta naguntak ang ila sining investigasyon. Yari si Porto sa interview sa Aksyon Radio. Pero ang buhay po ng kwan sa atong investigador, pero initially ang kwan dito may anggulong love triangle. Paano ka mo siya nag-establish nga medyo may ara nga anggulo nga love triangle? Anong papangusisa nyo? Amo ng initial nga, no? Kay ang victim tayo kakadto da kami anak na siya, may inanakan sa babae. Tapos ang babae na anakan niya da, may ginaupod mga iban. So amo na ko nung balsang babae kagabi nga gi-interview sa investigador, nga mahiway mas daw nga duwa. Tayo nakadto di sa atong victim niya, ang anak niya lang. So di wala taga dulong ka nga mga divinasyon sa nga babae na former live-in niya.
Hindi, basi kung pinipinsa niya man yung bago subong Yang wala, mong sir ko, hindi sa ano nga sisgan siya may ang akong investigador na follow up pa dito, yung CCTV, kung si ipa niya ni ang background sa atong victim, complete profile, previous graduates ni o may ano sa binalbagan. Taga-binalbagan, ganun siya na napatay, bali? Oo, sa binalbagan. Sir, paano nakalambot sa sasalajing hausaw? Hindi kay sa kanto kung saan garot na siya, sa kanto ng gunman. Bagay nagas na to siya sa may kuhan mo ng dagan siya, dito sa nalabdan sa may tubang sang exit gate sang lodging house. Okay. Diyan mo nang nabatay na siya goro dito pagwaya. Tapos may motor, gabay-bay ka motor, ang motong gapan siya, goro motong getaway sang atong suspect. May gamotor kayo may nakakita ng gamotor na mo. Tapos ang isa katao na sa may kanto hulat. Aksyon si Police Major Joe Reporto, ang hepe sa Police Station number 8. So, ang tawon nila ining hapon, ang CCTV, base pa wala makabulig ini sa pag-identify sa itong duwa ka mga persona nga involved sa paglutang kay Angelo Tamparong. Report kika sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric, magpanood ng report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Evergreen Herbal Capsule. Ang kapsula gid nga para gid sa aton, no? Kay nagatapna ni sang tanan lang nga mga mga diseases, mga balatian nga nagatapik sa aton mga kaksyon, no? Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Life Evergreen Herbal Capsule, produkto ini sang Dokiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Food and Drugs Administration. Para sa dugang sining kasayran, salang mag-text kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-1264595. Pwede man katawag dira. Mabakal ninyo ini ang Evergreen Herbal Capsule dira sa Cadiz, 978 Pharmacy, Carlide of Pilar Drugstore, kag St. Veronica Drugstore. Sa Butika Centro sa Victoria City, kag St. Anthony Drugstore sa Cantong, Victoria. Kag sa Christmas Pharmacy sa Barangay Bata, kag Lisa may lang nga pagpamati kay Madam Leonila Tarosan. No? Madam Leonila Tarosan dara sa corner, Gatoslao, San Sebastian, sining syudad San Bacolod. Kantuan taning balita ni Aksyon Rodrigo Tibo sa Cadiz City. Dr. Maria Victoria Ibanez, City Officer, nagapanawagan sa mga senior citizens nga mag-avail sang last na lang slots subong adlaw ho sang COVID-19 vaccine. Kag sa syudad sang Sagay, manak nga nagbuno patay sang iyang stepfather, nagpalagyo na kag wala na sang plano nga magsungka pa. Ibaloon tabing report ni Aksyon Rodrigo Tib, angot sini Aksyon Roger. Aksyon Rex sa tigay na nga makapalagyo ang suspect nga manak nga nagpabuno sa iya sining stepfather. Kag ang resulta gid kamatayon sa sining stepfather sa matabo ang insidente tinarikdan nga sa Sabado sa 15 takna sang gabi sabay sa Kasinta Helen sa Purok 9A Barangay Poblasyon 1 Siyudad sang Sagay. Karin ang biktima nga napatay gikilala kay Elpidio Kayayan Dolido, 51 anyos, residente actually ini siya sang ang original gid Bohol pero naga-star naman dira sa amo nga lugar sa may siyudad sang Sagay. Ang suspect nga nagpalagyo na sa report padulong sa iya man lugar dito sa Cantong ini si Ronnie Arnay, si Ibanez, 36 anyos sa edad, kag residente ini sang Purok Kalamunding sa Banwa sang Cantong Negros Occidental. Sa nga nagresponde mga katapos ang kapulisan la 7:20 na sa gabi sa tong tinarikdan nga Sabado, ilalaman nga abdan nga ang biktima ini may igo sa nga pilas sa pagbuno sa iya sining likod. Gindala pa ini sa bayan sa Alfredo Marañon District Hospital sa Siyudad San Sagay apang gideklarar ni Dr. Deklarar ini ni Dr. Jimenea nga ini ang dead on arrival na sa amo nga hospital. Suno sa kay Police Chief Master Sergeant Rael Gargar, amo ang investigator on case, ipile na lamang nila ang kaso na maabot karong adlaw ang utod sini sang biktima nga halin mismo sa Bohol. Kag ipasaka nila ang kaso nga homicide batok sa sining
suspitsado bagod may araman nga pagsinitahay kag komusyon sa matabo ang amo nga insidente tungod na init ini ang biktima sa iya sining manak nga pirme ni kakadto dira sa iya ginaulo asawa nga amo ang iloy sang suspek bagay nga nakangkon sang nagkinabtanay kag ginbuno ini siya samtang yara sa isa ka tiyanggi nga nagainom-inom ang resulta sa iya sining kamatayon. Sunod sa kay Police Chief Master Sergeant Rael Gargar sa aton interview. Aling sabon. Diyan mo nagtama ko rin sa hapon nga kung ano maplaster na tanan, siya na lang ang mapalkaso kasi hindi nila kadutang kwan. Ang iyang partner na. Dason, tiway na to sa mag-surrender magkamuna, no? Basta pa muna, palagyo rin. Wala gate, kay kung sila kwanti, dapat pasurrender na ito sa iya. Sigurado nakabalik siya sa pamilya ya. Nakabalik siya. Porque nga nakalakad siya, sabi sila yun, nakahilingin tayo anti. Basta ang info nga kwan namon, doon padulong naman sa Kanduni. Pwede naman ma-file ang kaso Aksyon Rex bangod kay identify naman ang suspitsado bisan pa nga ini ang nakapalagyo. Sa Apia Kabayan, nagpanawagan naman ang among City Health Officer sa Siyudad sa Cadiz, Dr. Maria Victoria Ibanez, sa mga senior citizens sa sining last day karon nga pagpatigayon sa vaccination sa sining AstraZeneca. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, may mga 340 na lamang ka mga doses ang ipaubos kay kung hindi mapaubos, hindi man maghatag sa another nga allocation, kung bagong allocation ang Department of Health diri sa may siyudad sa Cadiz Mintras, hindi mapaubos ang AstraZeneca, nga ini ang mag-expire naman sa masunod nga bulan sa Hunyo. Bali ang nabilin sa dyan mga 300 plus pa. So mga estimate namin mga 340. Panawagan ito sa mga senior citizens nga kung willing ka mo, kadto lang din sa Cadiz Arena. At sa kami di alas 4 sa hapon mabaton. So kung wamo nagapang duwa-duwa, kag gusto na rin magpabakuna, welcome ka mo di sa arena. Kay ang amo na diya kaubos, sinunamo nang nabilin. Kay amo na ang manday sang DOH. Kaya kung hindi na namon maubos, hindi kami matagaan sang bago naman nga allocation. So gusto na nila nga dasigay bila nga maubos tanan kay para dasig ang pagano ta sa atin nga herd immunity. So for example, ko daw hindi mag-alabot ang mga senior citizen daw, pwede na lang nga iturok na lang daw sa mga gusto mag-volunteer nga hindi senior citizen. Panawagan man kami sa mga adults with comorbidities. Buwan na sila mo sa age, na sila na bilong. Sinabi lang may mga diabetes, high blood, asthma, mga nag-dialysis o nag-chemotherapy, cancer. So, nabilong na sila sa age priority. Adults with comorbidity sila. Kaya mo na sa mga amon ginano ang A2, senior citizen, sa A3, nga adult comorbidities. Kung pwede, makama-tama sila kadto di. Kaya anyway, ginaskain mo na sa mga doctors pa. So kung hindi sila matagaan tagid sila yung sigida. Hasta alas 4 sa hapon, ang ila sininga pag-cater sa sininga mga agipag-mention ni Doktora nga mga kategorya kung maturkan sa vaccine. Panahin man ang information dissemination sa mga BSW kay kanamo pag in-action reksyon nga pagduhan-duha sa bahin sining vaccination program sa katong sining gobyerno. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, sa siyudad sa Sagayuna sa Balita o sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim the report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daolang gid ang report na Aksyon na Percival Villamor pakaronan ko lang ninoya sa hapon or sa gabi ang imo sining nga balita gikan dira sa syudad sang La Carlota. Dali gid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diri gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon
at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito,
ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. No? Tigin ito na kita buwas daw kalang-alang gid sang tiyempo ko. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.